Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Time alas 8:06. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline.
Hotline. Mayong aga naman sa ato ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon nga adlaw Miyerkules kita, Setyembre 22, tuig 2021. Hotline. Mayo kay aga pa no nagapakita subong si Haring Adlaw patimaan and possibly bangin makanay ang aton sining nga panahon, magainit karon nga adlaw kabay pa magkabawi. Ang iban nga way pa nagmalang ila mga ginlaban kahapon, ti subong kabay pa nga mangintayuyon ang maalikanay nga lakatsang panahon. Aksyon ay Tayhopon checking in diri sa aton Miyerkules nga pagpangalagad sa aton sining countdown. Di ka mo magkalipat. Mayara na gid lamang sang nabilin nga 94 kadlaw antes ang adlaw sang Pasko. May 101 days before year 2022. Grabe no, kadasig na sa tiyempo. Matyagan ko no ginahunos lang kada adlaw. Nagligad to triple digit. Pakita ti subong double digit. Ang aton sining record na lang ukon nabilin sa countdown. Ang balantayan gid since ka 22 na kita subong ay isa kasimana na lang ho. Filing na sang COC. Ining mga nagapakipot-kipot o kung ulo ayri, balang nagakuan pa, nagapulo pa malibad pa kung mapapili o kung hindi. Hindi na din tsimpo, subong cute-cute ka mo. Abi timprano, padeklara na kamo nga daan. Kay maabot ang tsimpo, at the end of the day, pag abot sang filing sang COC, mapile makamog yapon. Amo na gani nga siling ko, hindi tanan ni pagbalita ang mga naghambal nga posibleng papili ko. Normal malang naguro mag-interest sila papili na hulaton ta na lang ang tiyempo sa filing ng COC nga makita ta kung sino ang yara marakip sa listahan nga nag-file sang certificate of candidacy. Because at the end of the day, ang bottom line sinatuod kung nga mapapili sila because of public service. Di kung public service, hindi naman na dapat balita ta. Sa uli, balita ta lang nangamo na silang mga official candidate. Dahil blakay may mga posibilidad gani kung kaisa nga bisa nakapile na sang COC ginakambyuhan pa sang lain nga mga kandidato or naga-atras pa naga-withdraw sang ilang kandidatura. Te may mga style subong iban, nga hindi ko yung magpapili Why ko yung plano mag-interest politika? Ngik-ngik nyo mabot ang tsimpo. While mga mo COC nyo, kaya ang irason nyo naman pumuluyo. Ayo mga strategy no o saron ang pumuluyo nga do amo gid ang nagaingos nga gusto gid sila nga amo agyapon na magapangalagad amo gyapon o magapapili gid sa pwesto nga ila plano filance and certificate of candidacy. Padumduman nila kag gamiton ng tao nga kuno abi amo nang rason kung papili sila pero tuod sila ti Wyman o hindi man magka-perform. No, tutuod sila pagkatapos magdalaog ng mga nagapapili sa eleksyon. Yung iban kalipat gani siyang kampanyan lamo. Ang promesa nila sa tao. Anyway, istoryante na karon properly sa aton presentation. Karon nga agad diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Mga online followers and viewers naton no, dira sa Facebook kag YouTube. Thank you very much sa inyo padayon nga pagsakdag. Ang mga komento ninyo ang inyong mga reaksyon, feel free sa pagpadala sina. May ara sa available nga chat room nga pwede nyo padalaan sang inyo mga mensahe. Kay basahon tagin ina karon dugay-dugay. No? Kung waay kaya sang internet connection, kay subong basta may internet connection ka, pwede kadasig. No? Damo sang medium, actually nga pwede mo makuhaan sang news, pero I would suggest, diri ka sa Aksyon Radio, monitor ho, kaya rin yung pinaka-latest nga mga balita kag hindi ka mabiktima sang fake news. Kaya fake news, why na mo na diya gina-attender. Now, ano pagid? Sa magka-aksyon na to na, no pwede makapartisipar, nami ipagid sila kung i-like ninyo, i-share ninyo ang tanan nga mga public affairs program sang Aksyon Radio Bacolod. Ano mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon iyang Miyerkules naton nga presentation. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Diri kita more on local no nga balita
i-check na ni karon ho ang update kay ang Bacolod City actually. Ang more on concern ko diri, amo ni bala ang latest nga nagwa nga record sa DOH kahapon. Can you imagine ang Bacolod City, ang death cases bla? Tinapulo ang bag-o ho. Ha? Napulo ang bag-o ka kaso sang mga nagkaramatay because of COVID-19 diri sa Bacolod City. I think isa ni siyang mga numero nga may pinakamadamo mo sa mga nagkaramatay nga recorded diri sa Bacolod. Daw i-check na lang na karon kabalo ka. Once ka may ara na sang mapatay, kung nagligad to, siling diri sang mga opisyalis na tun sa Bacolod, di ang nagkakalamatay ni kalabanan, wala mabakunahan. Pero nga aton malang mo ni, kabalo ka at the midst na sining issue kag political season subong. Lantawan nyo blang kalnabo sa nasyonal to? Si President Digong subong ginabalbal niya si Dick Gordon. Senador Dick Gordon, garisbak man kay President Digong. Ang pinaka-latest amo ni, ginuwaswasan ni President Digong si Dick Gordon. In fact, subong sa congressional inquiry, ang gina-question subong ang nangin result sang PRC, RT-PCR test. Silang kundahan ni siya iman. Gadaan ng tao, nagaka-confuse, nagaduda ng tao sa result subong kag sa sining COVID nga balita ay nga tiway untat nga COVID nga balita ay kadadlaw. Silang ni President Digong niya questionabling issue sa inyo ho ang ginapagwa nyo nga result sa RT-PCR. Siya to bala sa hospital to nga do mga 40 gid sa mga staff sa hospital ang nag-positive iya sa result nga ginpagwa sang Philippine Red Cross. Sila inyo brada sa Red Cross. Nanano naman, sila ni President Digong, no less than the President, ang nag-question, sila nga na, Dick, grabe niya mo, personalan niya, Dick, nano na, ang katapos inyo da? Tiwas-wasanay kay sa congressional inquiry, si Congressman Marcolita, nga isa mga nagaplano papili senador, siling niya kabalo ka, subong political season ini mo, niya kabudlay ning ang iban, ginagamit niya subong in aid of legislation, pero actually purpose nila, amuning pangita lang sang pamaagi, nga daw sila yang mahatagan sang sentro, sang igtalupangod sang publiko, nga ginaistoryahan sa bilog nga nasyon bangod sang inquiry gamiton la for the political advantage. Pero ang hindi ko yung masawaan mo ning nagaguluwa subong nga isyo nga parte sa PRC o kon Philippine Red Cross nga result sang ila RT-PCR test nga daw mismo ang presidente naga-question na nga daw hindi husto ang mga gaguluwa da nga result. Inano kuno ini man? Siling ko bangod sining politika ni ang tendency magalawig pag hindi sang tinuig, no? Hasta matapos ning politika sa Pilipinas kay eleksyon matyagan kung COVID hindi ni ma-address ang husto, hindi makahimo sang husto ang atikang ang aton gobyerno. Kay tinaunahan kag subong nalamuran na iya politika ho. Ay, do hindi gid maintindihan. Now, ano pagid ang mga balita kag talakayon ta karon nga agad diri sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline? Maki-update magkita karon ini bilang 73 years old nga anay tanod dira sa may area sa Vista Alegre, gin buno ho. Patay, no? Plus ining 9 years old pagin nga gindalaman sa ospital nga upo niya dito na, no? Sino man niyang naghimo sining brutal nga krimen man? Ang latest update, may ara na sang persons of interest, no? Ang kapulisan. Pero ang detalye sa update karon sa investigation with the Aksyon Alvin Graba. Try taman karon nga masugilanon ang magapungko ang kwan subong nga Comelec sa Bacolod City, no, OIC Comelec Bacolod, OIC Comelec officer
nga si Attorney Arellano, no? Kabay patani nga si Attorney Arellano mangin available karon for advisory kay ti until October 8 ni siya, no? Nga magapangalagad diri sa Bacolod bilang officer in charge. Ti gusto ko lang ipamatian taman siya kung anong mga advisory niya kamalokang Bacolod. Sa una daw, ang registration ni singuna daw madumduman, kunuway man lang niya ginasapak mo. Ang voters registration niya singuna sa Bacolod daw, nang do ka simple lang bla, given naman na yan, kada registration ka ginutok. Galing man bangod sang pagtuhaw, sang ginakonsider ti mabasko nga kasumpong ni Mayor Bing, nga nagatayada subong, laban nga sa siguro nga imadayon ang iya siniplano magpapili. In fact, nag-declare na ganang papili. Pero may mga changes. While nga nagilapit ang filings ng COC, siling ko, amo ning balantayan, ta kung ano matabo sini. No? Kay, base kon pag-abot sang tiyempo, pag-abot sang tiyempo, sobra pa ning, sobra pa ning, sarswila ma-experiensyahan ta. Ilang taon na ito na kay ang matabo sini mga ka-aksyon, OIC, si Attorney Arellano, ano ang advisory niya, no? Pag-intindi ko, abi ko gani, kung makabalik na si Attorney kanya mo after 14 days ang quarantine, which is mandatory. No, in fact, iyan ay isang komisyon on elections or COMELEC nga ginset nga dapat amugi man ang health protocol, no? Once ka mayara may mag-positive, although negative ka sa resulta sang swab test, dapat nga dapat yang tapuson mo gid, no, ang required nga quarantine para sa isa ka nagpositibo. Pero bisan why ka nag-positive kung nagpa-swab test ka, dapat ang 14 days mandatory quarantine ti obligahon kita, no? Magayo lang kita sa kwan sa iya, no, advisory for the public, bala may mga mall registration, i-check ta lang na sa mangin OIC, no, sa nga Bacolod nga COMELEC officer. Online sa hotline. Online sa hotline. Makig-check lang kita kay gusto ko ni kuan advisory man si Attorney Arellano kay siling ko ti high time ining maibaluan ta. May mga hiwaton pa blang mall registration. Parang at least ang Bacolod nun maware kag ining mga hindi ka mo magala ka pinasaway na para mangintayo yun mga trabaho ka COMELEC. Kag iban bala magkantos COMELEC ba bisan ano nga saway. Sige, mangyapon ang health protocol, ginakalimtan na joining us this morning si Attorney Adrian Arellano, ang aton nga election or OIC election officer of Bacolod COMELEC. Attorney, how are you? Good morning, si Aksyon Art. Yes, good morning, sir. Doing fine. Good morning, Attorney. Attorney Adrian Arellano, sir, nung first name mo, Attorney? Yes, sir. Yes, sir. Si Aksyon Art sa Aksyon Radio Bacolod. Attorney, kay siling ko, kuhaan ta ka ni advisory bala para karon nga aga sa mga nabilin nga may nadlaw kay ti mga pila pa ning kadlaw sa kasimana pa almost, no, parang antes magtakop ang pagparehistro. Attorney, Yes, may sir. mga mall registration kita nga schedule kag dira man mismo sa office mo, Attorney? As per yesterday, Sir Art, bali na istorya nato ng Ayala Malls. Ang aton registration will continue until Friday, September 24. Okay. Ayala. And then on Saturday, September 25, dito na kita sa SM. SM. Yes, sir. So baling registration na ton until Saturday except Sunday nga inaya pahuway anay sang COMELEC. Sunday is as before, sirado kita. No registration on Sundays. Okay. And of course, that will continue. It will continue on 27 until 30. 30. Yes, Okay. that's correct. So, dra nakita sa SM from September 27. Why nakita schedule sa office tada iya, sir, sa COMELEC mismo?
Amo pa ng amon gina istoryahan, pero we are sure that Saturday we will be in SM. Okay. So actually on Monday si Attorney Kat Kanya will ma-duty na siya. Okay. Mhm. So, bali, ang incumbency mo sa COMELEC will last until Saturday lang. Saturday. So, balik ka na din ka mabalik siya na after sa Saturday, attorney? Back to si Palay nako kay sako man to samon mo. Amo man yung sitwasyon parehas man ga dinanok pula. Gani. Gulpiada ka lang yung bakwit kaging dala mo din sa Bacolod in a way. Ti damo ka pa trabaho to no. Ti sa nabili ni ka mainan law, may advisory ka sa public kabalo ka lain ng Bacolod. Yes, mo kundi pagani ito. Yes. Pinakalas na dito nagadinogok. Anong imo panugyan sa mga nabili ni magkaladto sa ang situation sir sa previously amugin man na ang katabo sa amon amo muna no. Okay. Kung temprano pang registration wala ka kinadtong taho. Pero on the last minute, dira sila makinadto ambot kung ano nga kuanin ha. So, ang advice ko sa mga tao, let us be patient no and cooperative sa mga directives ang aton nga Office of the Election Officer Bacolod kay ang aton situation subong. We all know pandemya eh. Yesterday naka-observe ko actually ang mga tao may ara gidya nga tiga-ulo. Oh. Hindi gidya ka insindi sang ginatawag naton bala nga minimum health protocol. Okay. So advice ko lang abi kwanta kay ang aton sa Bacolod nga daan do gasaka eh. Correct. Let us be very very careful gid sa aton nga mga gawi bla. Observe gid kita sa aton na distancing. Amo nang katabo ang distancing daw kabudlay bla sa wayon gid. Dugay ara naman. Amo sina. Gani. Anad naman kita sinakabalumantang taga-sur ka man, taga-dangkalan ka man, ti kawayanon, naku, balaan ta man ha. Amo ba? Okay. Kung itilawan ta nila party sa amo na nga challenges, kita pa yung taga-ilugnon gagawayanon, kasarang kita, kasangkol kita sina ha. Yes, sir. Atay ni, garigad siya, Aksyon Alvin, simo niya pa rin tigali ni Mrs. Aksyon Alvin. So anyway, pag-abot gali isang filing sa COC, ato ka na sa si Palay balik na. Yes, sir. September 1, until Saturday lang po. Until Saturday. So anyway, attorney, thank you gid sa imo sininga pag-serbisyo. Di at least naglinong dayon ng mga nagareklamo di sa Bacolod. Pagsulod mo nito, at least na naglinong anay temporaryos mo. Amo gani. Okay, Mayo. So anyway, by the way, pilang aton sini kanamuon sa registrants kapon, attorney? 440. Bawda mo? 440. Okay. Yes, sir. Ano oras ka mo nakatapos, sir? Mga 7:30. Past 7:30. Wow. Ate, sige. Hindi na ko mag-sabad si mo, kabalo ko nga medyo sako ka mo da. Salamat gid attorney Adrian Arellano for the time. Halong gid permi. Yes, sir. Thank you. Thank you. God bless. Aksyon Hotline. Attorney Adrian Arellano, hindi gali nga asta pa siya sa filing sa COC. By Monday, mabalik na si attorney Kat Kanya. Siya niya si Palay, normal malang ginutok sa last day, pero yan rin sa Bacolod, damo di may TV, no? Ang iya to gani, tiga-ulo, riya sa Bacolod, TV, tiga-bagul. Hindi ya magpasaway, ngiban mo, tiambot ko na ano ini. Now, ang isa kasubong ang ginabantayan, bala ang extension nga ginapanuwagan for voters registration, mapalawig ini. I think kung ano daw man yung problema, kundi tapos ang filing sa COC, pwede man aguro i-continue, no? Galing kay Kabaluka kung may official nga nag-file na sa COC, tinamo gina mabulig no? Sa mga nagaparehistro na isang pulo pamahaw lang kagsapliti. Aksyon Hotline. Galing silang sa nagaparehistro niya mo, managani sila na ulat namon. Kaya nang may kandidato na mag-support bla,
Kabisan pulo pamahaw lang namon, magkanto kami kumilekto, may nagasakdag, galing amo na blang karakter. Yang ginasaligan lang kita sa politiko, kay mabalang politiko niya, may da, pangabot sa eleksyon, pipirahin lang kwarta, hatagan mo ng kwarta, plete-plete niya, kag hatagan mo na siya jutay ng lalawan sa pag-eleksyon, daog ka sa lugar niya, ikaw na ang suportahon niya. Hindi kita luwag magsigi ina nga sa isang practice. Aksyon Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why the name naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. Kag bakit sa mag-fire ito my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. Simple yung Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a
news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Naku sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
I think relevance. Ang relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, tirador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o tuwin ni preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpangati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon
kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Kamonitor man karon nga aga. Patunugib lang imo radyo pero kay Richard Cantiri. Toto Wilfredo Muniez. Si Toto Wilfredo Muniez, nagakyot siya silingising unang itsura ko daw si Dolphy. No? Ganggid kay Dolphy. Subong, anay kay edad ko blano nagpariyo kay Bandolf. Action Hotline! Toto Fredo, no? Muniez. Tanan nga mga taxi driver nga nagamonitor karon nga aga, especially mga OTTG members, Operation Tulong Task Group. Medyo pulupigado mga buhi ta, kuan lang tanay, no? Pulo antos kita ginagmay. Action Hotline! Monitor man Inday Maricel Marande, no? Si Toto Bertoda, regards lang ko na sila, no? Thank you gid for listening. Of course, Commander Arada, uy, birthday galis ang anak ko nga gamay, si Really Ruwan, pinong celebration kagabi, gin ko lang namon, gin advance namon kay parang at least may mga obligasyon kita karon, jutay nga pag salo-salo, no? Sang mismo lang family members, parang at least makwan lang, no? Sa ulog lang kita sang pagpasalamat, no? At least nakalabot 6 years ng aton anak. Action Hotline! Ayos salamat gid. Ari pang mga mensahe nga nagpadala sa aton paagi sa Facebook sa Aksyon Radio live, no? Nathan Borromeo, monitor from Barangay Panakyaw, Isabela. Great lang ko happy listening sa tanan nga pumuluyo sa Barangay Labinagid, Borromeo and Hermuhino family. Mga kapanakyaw bugtaw na, tiun na. Sir Nathan niya. Araman si Leonesa Ilbanbuena. Morning Action Art Monitor, sign on to sign off, Barangay 35. Puwerte, salamat gida. Christine Minies Villalobos, siling niya Action Art Monitor lang kami di sa Barangay Pandanon, DSB. Ang Pandanon, DSB niya, do matyagan ko, do Action Radio Country ni Semo, do kabilugan nga DSB, do ara gid sila ga monitor, da salamat sa inyo. Isabela, na Castillana, mo ni mga lugar nga damo gid ga monitor. Action Hotline! Pati dira samon sa South, no, damo da. Pelton Lipura, sila nga monitor lang Purok Sabis, Barangay Villamonte. Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Ray Baryuga, dira sa may Barangay Pandanon, DSB. Robert Roma, nyaga monitor gid from Barangay 1 Isabela ho. O sige, Roselyn Binaventura, Purok Progreso, Barangay Takuling. Morning Takuling nagligad to Aksyon Oliver nga sino man nga haso to nga. Di ka kita ng isa ka pamilya to pagbugtaw sang amay sa aga, kinulbaan siya nga pagwaya, ginbinugkusan sang hilulay ng balay niya. Dasun ginbutangan man, ginpustingan man, sang doy ng paibalobla, nga under quarantine nga pamilya, galing kay wiper ma, kung sino to nagbutang at ang puhaw to, nga, kung di kulbaan ng pamilya, nga din kakita, pagbugtaw mo pagkaaga, yagin burambudan ang balay mo, tunto mga klase tao to, no? Action Hotline! Guro ka kadlaw to siya, pero kabay pangatani, mabalusan ka, sa hindi masyado mali pamagi. Di ka kita mo yung bugkusan mo yung balay katao, yung ay, ambot nga paminsaron. Vilma Espilyogo, may ngaga na Espilyogo family. From Bacolod City, it's my birthday. Ay, birthday mo, ma'am. Happy birthday. Parintiguro ni paring Toto Edward Espilyogo Jr. ini. Athea Kim Iriman, Noel Zambales pare, may ngaga, si Jidel, Tolboning, Lolo Bebot, ara sila sa Kamalig. Mima Paluma, grade ko lang Councilor John Gamboa. Ari lang kami diri, all support sa iya. Umapapili Vice Mayor si Councilor John? Hindi naman siya pwede kay tapos ng term sa kwan no? Sa pagka Councilor Dennis Nuestro, Robert Roma, watching live. Thank you, sir. Angela Liarte Gayondato, Ana Sinoro, Edwin Dicatoria Gonzales, monitor man si Ana Sinoro, Lito Dayap,
Si Sir Robert Roma, siling niya tamyaw ko lang happy birthday. Glenda is Blanca Nicole Luis Alamilio. Ayos God bless us all. There's Vergara Sancho. Araman ka monitor. Si Arlene Ong. Parinti guro ni Willie Ong niyo. Papili kali si Doc Ong Kwan. Vice President ni Isko. Ay, grabe, no? Damo mapapili. Alex Fuentes. Alex Montesa may agaman. Banker Jiminay, Gamonitor, Bro Art Mix doon. Regards sa tanan mga members ng Guardians, ano man nga aggregation mo ang aton sining greetings game. Maria Teresa Hopilinia, Rodelin Alvarez Ismedia, Huma Lumina, ma'am, good morning. Celia Tamaro, Maria Teresa Hopilinia, hi. Hi man, Annalyn Hardinico. Live kami diri sa Purok Waling-Waling, Barangay Busay, Bago City. Nang hilin, bakaw ko, nya monitor ko. Kumusta ang ginamos da? Ginamos. San Enrique na kumusta? Gamonitor man si Sabit Labrada kag Berhil Bidaha. Ginatamyaw siya ni Aksyon Nixon Tahom. Totoo mo niya siling niya. Huna-huna ay doon nalatnan ka to Frido Toto Frido Munies siling ko do hindi mo nagimatago dugay to araman si Lucrecia Gabo Bugna, Annalyn Hardinico, Celia Tamaro, Artumaro, Eduard Tahunes sa Barangay Uningao, paring Turko Jongko mahilig sagin butangan balakwano nga ulos ang kanding. Batuan, Andy Saludares, Dennis Nuestro, Otay Benedicto, Mike Jan Samuel Di Seba, si Sir Otay ara sa Victorina Heights, Mansilingan. Nang bik-bik Tayhopon sekwensya, salamat gida. No, adjutay nga pagtililipon gabi hindi pa man bisubong ga dirings pwede mo. Chris Keripol, Javier Tanatan, greet ko lang mami Caridad ko, happy 98th birthday in heaven. Merly Gonzaga, good morning man. God bless sa baby mo. Salamat, kid. Sa mga nagpadala sa ila sining mga greetings. Alas 8:50 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa iluwan ko lang diri sa Bacolod, kay Ariho, si Vice Mayor Elcid Familiaran, kundi ang case, balaki nakita ko hapon, silang 40 kabilog naman ang napatay sa Bacolod because of the COVID. You know, ini siya, basta ganit death, ang isa na nga dapat ibantayan tagid because kabuhi niya sa taong ginastoryahan ta. Kag isa ini sang malawig na nga kahalitan na ginadulot sang COVID-19. Dugangan pagid subong siling ko, amo na ni nga do magkalaputo na ni ang LGU. Ang mga tagsa ka panimalay sumong galibog kung paano man-survival ang pagpangabuhi sumong kapin pagkunway kay imoya sang palangitan ani nang manginasaligan ka nga 15-30 inabala ang imo sini palangabuhian bastante balaya nga daw ay kaginakulang daw okay pa na iha bisan sirang negosyo mo at least may kuluuton ka pa nga tinago da ang lain kunway ka naging kuluuton may sawa ka tuod, pero lain man ang kuluuton mo ya. Hindi man kwartada. Ari ay, may mga cases nga nagdugang mo, 10 death cases. I understand, kahapon ni nga record. Gindugangan pagidyasang balbalanay ni President Digong, kag ni Senador Dick Gordon, nga subong pati ang results ng PRC sang Philippine Red Cross sa RT-PCR test. Daw gina-question ano less than the President Kambal niya, abi kayuhan nyo da. Daw hindi gusto ang mga guluwa na mga test ninyo. Siling ko na iniman, imbis nga maka-move on kita kag hopefully mangin Merry Christmas celebration. Tadaw nagalala subong because of politics. Kag siling ko at the end of the day, kita giniya nga mga pumuluyo ng ordinaryo ang mahalitan mo. Online sa hotline. Pero dili lang ko local sumungho, kaya may update kita because magsiling kita gani may death cases
sa isa ka LGU, that is something. No, nga dapat mangin kwan kita mangin mahinalungon pag kita. Joining us this morning is the local IETF chair. We have Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Yes, mayong aga, Aksyon Art, mayong aga, gid siya atong dra listeners. Aha, salamat. Gisa time siling ko Vice daw nakakita ko sang result kapon siling ko daw huy-huy naman daw ang pakukublay ng makita mo. Ngabay na pulo naman nagdugang sa listahan nga death cases for Bacolod, which is for me that is not a good indication nga dapat mangin mahinalungon pagid ang Bacolod non Vice. Correct na siya. Action Art, amo nang mensahe ko di pag-open siyang kung ano. May isa di ka clinic na nag-open siya Robinsons Balatubang old airport the other day that ang aton pag sinalayo or pangabuhi ta subong is full of uncertainties. No? Pagbugtaw mo, pagkagang nakita mo sa Facebook, puraw lang condolence, puraw lang ang background itom, puraw lang kandila. One thing is certain, Action Art, is sure, inevitable ang kamatayon. So, sakto ng imo, kagapon, yesterday, 10 COVID deaths. May nang pinakataas na ton in one day. Gani? And upod namon sa church, mag-asawagid, unvaccinated. Kakakon mo na. Unang wife, then ang husband. Then ang may childhood friend man ko, unang magulang, after manghod naman, unvaccinated. Ti amo na siling mo awayan pa ni Duterte kag ni Gordon. Yung tao karon hindi na gid magpati sang COVID. Hindi na magpati sang swab. Correct. Kaya mo na lang may ara nga false positive, false negative. So, honestly, at first, amo man ang akon impression sang akon tubla po na positive. After 5 days, yun pa, swab ko liwat, negative. But why ko na, ginipsan ko. Tungod ini sila di mga isolated cases ini, nga dapat hindi pag sensationalize. So, ang DOH siya, sa safer side na siya. Ang ilang patihan, dito na siya mapati sa positive. Kaya duwa ang imong kuan mo. Results. Sa safer side na siya. Kaya kumambas sa negative, kung positive ka karon, kung nang laton ka. Correct. So, may ara gid man niya nga tungod sensitive ang machine. So, may ara false positive, may ara false negative, pero jutay lang na. So, tsakto ng emotion art, the best that we can do on the parts ng government, ano na mag-educate, inform sa tao. May mga proposals, even in Manila, wala na gani ECQ. Actually, ang ato yung level 1, 2, 3, 4. Ang 4 niya muna siya dapat ECQ. But since nga hindi naka-afford ang gobyerno, wala na ginadeclare ECQ. Ginadeclare ka lang high risk, level 4. So, may mga granular lockdown. So, kung dito lang ang mga cases na kita nila nga daw laknanay sa mga neighbors, amo lang ng lockdown. But, honestly, Action Art, ako yan, personally, daw, ginakulbaan ako. Because hindi ta kabalo, hindi ta certain of what's going to happen. Okay, even ang vaccinated, igo mo. Gani. Only that, nga away lang ko siyang age subong, statistics. But previously, nga, tunto nga September 1 to 15, kalabanan sa to unvaccinated or ay mabaksin. Ang nabaksin man, nga nagklaigo, inibala ang confident ka kanya nabaksin ako. First dose ka pa lang. At ang iba naman niya, may comorbidities, kaya dialysis, o tag-80 edad. So,
amo nang rason ba lang nga ginunat ang senior citizen kay sila ning vulnerable ni sila. Ginuna mo ang may mga comorbidities o kung may balatian tungod vulnerable sila kay weak ng ila resistance. Okay. So subong ginhimo siyang gobyerno nagapalapit na si barangay kaya nag-convince tao nga magpa-vaccine. So, mas mayo magpa-vaccine kasi sa hindi. Correct. Kagto, abano ganin siling kong worry, ni kay sa uli, halimbawa, no, kung ang tao nag-positive sa test, ti kay kumo nga, bisan si President Tingkong, kapin pa kung sa PRC, nagwa ang ditong indalang niya, swab or specimen niya. Balian niya, tino daw gina-question man na pati na ang kwan, ang result. Di basi bala kung siya, lagaw kuya akon, mismo Presidente, gambal, basi hindi niya gustong ila findings. Oo, naggastuhan mo karon tao kay pag-positivity is piak, basi sa lato, nagpa-test pagin sa liwat sa piak man. Gani? Tapos kung lain ang result, kung di bina-excite mo. Grabe, no? So, ang ari nagiging example ni Aksyon Art, ang sa inyong profesyon. Mga popular na itong mga tao. So, nakita nila pilang nagtaliwan sa inyo. Apat to, pero ang isa to yan, dito si pare Franklin yan, dito yaya COVID ang iya. So, I think that tatlo gid ang gin-COVID, no? Correct, Oo, so tidang tao, dadong nagaduda pa kamo, hindi pa kamo pati. So, kalabanan ni sila, ma-realize ni nila, natudtuod ang COVID, kung igo pamilya nila. Correct. Amo na? Kung mintas hindi may igo, hindi empati. So, ang kamaturan, Aksyon Art, namudamo, sabong kalatumba, awal ni maswap. Ay, tuod? Even sa province, check lang records nila da. Ay, damo mo na sila death dira. So, bangon si ni Vice, no? Subong, I know nga ang barangay isa sa mga nagabulig for the information and education campaign, especially for the vaccination activity. At least doon nag-increase kita, kung doon nagataas mga ni ang nagbalik, bala ang momentum nga daw amat-amat damo naman ang para bakuna? Well, hoping nga sige-sige. In fact, ang city, taganin nag-entertain na nga mag-register na siyang below 18, 12 to 18. Parang kung may go signal na ang national government, all systems go na ta. Hindi nagtatapang vaccinate. Ang aton ginahimo din nga preventive measures kung kisaya Aksyon Ate kung nagaduda kita nga daw damo tao sa panimalay at nagakuan kami diya antigen test what if kung wala ka kwarta ikas na iya ka antigen test plus pa nga balita to sa national kita ko kapit itong ginrate plus sa IDG itong atong ginagamit bala nga kuano ngayon ang tag 100,000 ang presyon niya sang kuan na sang bulong. Yes. So, ang kapital niya actually do 16,000 lang. So, nag-30, nag-70. So, baligyan nga sugasin mga negosyante sila ng bintakuso. Grabe, no? Tungod isang loob, demand and supply. Pakyawon nila para madula sa merkado. Way kabaklan, kag sila yung baligya, mahal. Ano ganing ngalan na sinabay? Isang lipat gigubla mo? Lipat mo na ako kaya daw kabudlays to ikunaw. Aksyon doon siya ano ganing ngalan? Ato lang simal, ano ganito? Ato lang in-post mo na ligad. Na ito man? Okay, daw ka budlays ito sa ngalan niya To sili Zumab. To sili Sumab? Daw mo na? To sili Sumab. Grabe silang kong presyo. Amo na lagi nagamit, guro. Kung na hospital ka blabais? Toxilizumab daw naman. Amo na. Toxilizumab. No, anyway. Ang pronunciation niya is toxilizumab. Grabe, no? Kung subong instead nga ikuan ikaw, i-plasma, ano siya ang ginasar sa Imakon mo na, ang mga negosyante, yung mga tulutunto, gid nga, sorry sa mga responsible yung negosyante, pero may ara gid ka paminta, tiding kakita sana. Anyway, kabay pa, no, nga ang momentum sa Bacolod, isang interes ng tao nga magpabakuna, sige-sige ini, kag mangin available na ang
purchase man sang city para makapinagusto kitabla vaccine even sa mga kuanbay, sa mga tagsaka kapurukan nga doon mo ang isa sang strategy nga plano sang city? Yes, Aksyon kagabay pang ang kapamati sa imong programa, sa inyong station na wala pa ka-design, minsan ginlawig magpabaksin na. Aha. Sige, on that note, bye. Salamat sa time. Halong gid permi. Good morning. Yes, kamo man da, halong man. God bless. Aksyon Hotline. Kabakon mo, the highest nga death case from Bacolod City, for Bacolod City, kahapon na siya. Tinapulo, kwaon tarang inang everyday tale bla, pilang edad sa mga napatay. Makon may mag-asawa, upod sa church ni Vice. Mag-asawa gid patay. Why gid mabakunahan? Can you imagine that? Dason sumungit nga inaway si President Digong, si Dick Gordon, pati ang result. Sa uli ito daw, kung magsigi-sige masiling tao brak mo pati sa iyasang Red Cross na yung mga swab test na di gusto, ginakuha na nila kundi naglain pa. Ang tao karon bisan nag-positive ang result, siling niya. Then ka nagpakuan, siling niya, result isang Red Cross, di ka magpati da, digong naging gambal nga questionable ito. O, kundi naglain, nag-ubralagaw, yung tao to nga nag-positive. Aksyon Hotline. Dapat guro i-patch up ini, paiway na kung ano man nga politika ang inaway nyo da iya. Awayan nyo lang da, abin nyo pagbutang sa isa ka sitwasyon nga mabutang sa lang-alang ang pangabuhi sang publiko, ang safety sa mga pumunuyo kay kabuhi nga na istoryahan tadi, mapatay na karon ano muna, mabalik nyo pa na. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Connie po,
naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to Damo Gid, yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna atong main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kita sa sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa
inyo sining adlaw-adlaw na pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagid no, no? Ang bata! Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack balaan tirador. Arat na sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-kuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi ruway na durog na mo. Sa anniversary sa ARB magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sa ang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa Isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasi nga tawag ako nga icon player na perfecto ako. Pero ginamit persons of interest na kuno mo. Nanong latest siya nga update with Aksyon Alvin Graba. Grabe. Thank you gida. Sa mga nagapadala sa mensaheng iban, bas hindi ko na malabutan, no? Pasensya gida. Ingagawon ko lang ni. Bisan nubo lang gid kay kuha na gido, ipit na gid tiyempo ko. Aksyon Alvin, anong latest investigation? Aksyon at my persons of interest na mga kapulisan sa idalom sa police station number 7. That is in relation sa kaso diri sa pagbuno kag pagpatay diri sa Maglolo sa area sang Abada Sky. Now sunod diri kay police police captain Elmer Bonilla. Ining kuan aksyon na art ining siyang katuig nga bata, minor de edad, kahapon mga alas antak na napatay ni siya samtang ginatulong sa ospital. Duhagi sila yan, no? Duhagit sila aksyon na art so bali na dugang kay kahapon sang aga amuning tigulang ikaduha mo ni ang bata. Karon ang pinaka-latest pageda diri may mga pumuluyo na mismo ang nagpalapit sa police station number 7 stating that they are already na mangin witness so sining pagpatay kayo sa Maglolo. And isa pa diri aksyon na ang pinaka-latest development kay sa karon may kay kung may persons of interest na sila nagpamalibad siya aksyon na sa paghatag sa pangalan sining suspect actually more or less mga duha or more ang nakahimo sini sa pagpatay but as to the motive sa karon hindi pa nila mahatag o hindi pa sila makahatag sa patod nga motive aksyon na nga agin patay ining Maglolo. Ari aksyon ng art portion lang gida siyang pahayag ni Captain Elmer Bonilla. Latest investigation sa kaso sa pagpatay dira sa Maglolo no sa may relocation site sa may Abada, Barangay Bistawing Grego sa napatay ni Lulo pagsubuman ng iyang apo. So in the part mo sa kapulisan gintawan tani nga masulbar niya kaso ginuti na naman kita sa aton city director nga tagaan sa focus sa pagsulbar sa niya kaso. May araw ng mga tao na willing magduling pakatag sa ilang statement kung sino lang nahimo sila Do we have a person of interest
sir. May aral na kita sa mga develop no person of interest na naghimo sa mga krimen. Kung galing lang gaya kita, so hindi lang nato na pag-limit lang ang person nga ini kaga mamalukay na protektaran naman ang security sa aton nga mga witnesses. Kaya gudlay na mahibaluan bala sa mga suspitsado. So hasta lang guro anay diri Aksyon Alvin when mapay na nato ning kaso mahatag lang kita update. But as to kung pila sir ang nakasulod more or less pila, kung natanaw nato ni siya Aksyon Alvin siguro one or two mga persona ang nagsulod sa sining panimalay. As to the motive sir, ang mga motive hindi kita ka-fix mahambal mga ganyang motibo nga gihimo gining pagpatay sa mga biktima nga ni, pero nagapati kita nga ining pagpatay sa minor de edad siguro kilala man sa minor. That's why nga ginbulok man siya no sa mga suspitsado kay para tali matago ang krimen. So amula na nalipay lang kita nga may mga persona subong na pulis aton para masulbar niya kaso. Aksyon na art, kabahin din lamang sa Bayo na, nabuliligan nila kay para mahatagan man ni hustisya kaluluoy. Ang bata gito nuluoyan ko ano yung salak bata to yaman? Gani man, aksyon na art, actually, suno kay Bonilla, ginpatay nila ang bata, bangod posible kilala. Kilala bata to kilala, to sila kung di na pagbatsyon to. Gani man, amo na aksyon na art, that is why nga dalasak man nila sa pagpatay, ining 9 anyos nga minor. Edad. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid patrol with Aksyon Alvin Grava. Dugang madetalye siya karon ang latest updates sa development and investigation. Bantayan sa Aksyon BBB program with Aksyon Rex Cantong. Why nagkikita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. Ari lang ang mabilin ko sa inyo, Dr. Alfred. Ayos, akin ang bik-bik ng bik. Tingbon talang na dason no, makapaluto gid ko si mo na kung mabot ang tsimpo nga magtawhay na gid. Hopefully kung gani nga ginapangamuyo nga kung taning December tani mangin Merry Year na kita inablang maka-celebrate na kita sang Christmas pud sa pamilya ta nga nang way na kita sang gina-worry. Pero kung magpadayon ni ang kada death cases gagruwa pud ti kataas ba o do kalayo.
Lucrecia Gabubog na, pakigreet man apo ko happy 10th birthday today. Kent Bryle, bugna from Mami, Chris Bugna. Merly Gonzaga, morning man. Giselle Franco, araman. Eduard Tahunes sa Uringaw, Kamangkalan. Mima Paluma. Okay, ang iban ba pasensya, hindi ko na malabutan. Hindi magkalipat, 94 days before Christmas Day, kag 101 days before year 2022. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio!